Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Basi, tumutawag na ka fake news. Kasi, ano yung alabot sang bakuna sa imo ya kabaga, sina nga magluya. Basi gani indirectly magabaskog pagit ang imo ka immune system kasi nagduga ka naman antibodies. So, dapat natin ma-realisar nga ang isa sa mga pinakadelikado nga target organ sa COVID ang baga naton. Lung failure ka, tawag naman nga ARDS or Adult Respiratory Distress Syndrome. Kung magbabakuna kita sa COVID, kag kung in kaso gibang niya malatik na sa COVID, di aton baga naprotektahan man naton. Kasi if ever malatnan, di ako nagbakuna ka, mild lang yan ang COVID niya makadto sa imo. So, hindi daw wala isang masihan ang mo sila nga pagbati.